Vendors sang Iloilo Central Market, amat-amat na nga nagplastar sa ilang mga temporary stalls. Amat-amat na nga nagsaylo sa ilang mga temporary stalls ang mga vendors sang Iloilo Central Market. Ini matapos ang sugod kahapon ang demolition sa mga daan nga stalls para hatagan sang ligwa ang pagpatukod sang matinlo kag moderno nga merkado. Suno sa Local Economic Enterprise Office o kon LEEO, ginhitso pa ang mga dugang nga kinahanglanon sa mga vendors kaangay sang tubig, kuryente, mga lamesa kag bangko. Sige-sige man ang ginahimo nga modifications para sa temporary stalls, depende sa mga kinahanglanon sang isa ka vendor bago nagkalain-lain ang produkto nga ila ginabaligya. Ang pagkayos sang merkado ang magahatag sang oportunidad para mapasanyog ang negosyo kag baka angkon sang patas nga oportunidad. Luyag ipalabot sang lokal nga pangunuhan sang syudad nga wala sang dapat nga kabalak-an ang mga vendors bangod sila ang magabalik sa mas organisado kag matinlo ang mga pwesto. Iloilo City Government ang magadumala sang merkado pinaagi sa LEEO. Sa moderno nga merkado, mayara sang bastante nga parking para sa mga customers, may waste management kag water treatment facility kag mga CCTV para sa seguridad sang bumalakal. Ang ini nga proyekto sa idalom sang PPP o kon Private-Public Partnership kaupod ang SM Prime Holdings kag Iloilo City Government. Ginabanta, magalawig sang 2 ka tuig ang pagtukod sang bag-o nga merkado. Kevin Patrick Kasipe para sa Level Up Patrol.